Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pareho sa nagakatabo sa karon sa Metro Manila, pila ka mga paracetamol ang amat-amat na nagaiwat sa mga butika sa Bacolod City. Isa ka brand, halos nagakaubos na. Ma-report si Nico Delfin. Sang nagligad pa nga simana, nagapangita si Feby Villarin sang Biogesic, isa ka brand sang paracetamol nga ginpatugon sa iya o galing napaslawan siya. Tubtob nga nakalabot siya sa isa ka generic drugstore kundi nakabakal siya sang duha ka stubs. Ang pulo na yan, asang upod ko. Pulo, ibaligya ko. Okay. Preparasyon mo na. Oo. Away man nagilan at sino Wala pa. ko no. Nga ba Jesse kinabakal mo? Ako na lang, ako na, dyan mo. Suno sa mga pharmacies ang drugstore, direkta sila nga nagakuha sang supply halin sa Manila, amo nga may yara pa sila sang nabilin nga brand sang amo nga bulong. Kamusta din stocks nyo? Sang paracetamol, Mas damo. mas damo. Biogesic, So, jutay na lang. jutay. Promera, yeah. Pero bayara pa kami ha. Okay. 1,000 plus pa o. Magpapalahor sa hapon. Sa social media, may mga nagpost na nga limitado na ang brand sang paracetamol nga available sa mga butika sa Bacolod. Sa mga comments nagasinabat man nga pati sila ginabudlayan man sa pagpangita sang pila ka mga brand sang paracetamol. Sa advisory ang ginpagwa sang Unilab, may mga brand sila nga out of stock sa iban nga mga stores bangod sang hinali nga pagsaka sang demand. Nagapangayo sila sang pasaylo sa pagkahaol sa mga customer. Nagpasalig man sila nga ila na ginihimo ang tanan para mabalik ang supply sila nga mga partner stores. Ang Department of Health ang nagpasiguro man nga wala sang kakulang sa supply sa mga bulong para sa trangkaso kasubong na lamang sang paracetamol. Nagaapelar man sila sa publiko nga likawan ang hoarding sang bulong kag panic buying ilabi na kung hindi man kinahanglan ang pagbakal sini. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.